Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ACS Issue. Manufacturing Corporation, ISO Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na karon nga adlaw Sabado na kita, Nobyembre 6, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan mga nagasunod na sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Nagalakip ini sa mga matahom nga drama. How do you do? Kumusta kamo? Mga ka-aksyon namon nga ara dira naga-istar na or nagatrabaho sa iban nga magkapungsuran paagi sa aton sining online nga pagpangalagad no sa Facebook ug YouTube ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo. Aksyon Hotline. Kabay payara lang kamo sa mayong sitwasyon no ang mga ka-aksyon tanaman diriya sa palibot sang Metro Bacolod kag Negros Occidental. No, damo man ang sako subong, no, sako kapin pagid ang mga kandidato, ang mga politiko nga nagasuporta. Duha subong ka team, no, luwas iya sa kahapon nga color pink ang nakita ta sa mga dalanon. Pertik damo kahapon man mo sa mga nagbuylog sa karaban. This morning may isa naman o today may ara naman isa ka kandidato sa pagkapangulo yari di sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sila magatipon karon. Aksyon Hotline. Ang grupo ni Vice President Lini Robredo kahapon ari di no kag subong adlaw iya naman ni Senador Bongo. Aksyon Hotline. Hindi na nato na mapunggan kabalo ka subong kay ngalit ni sila mo. Kapin pa kay why paginman officially nag-start ang campaign period. Hindi pa ni makover ang ilas ni paglibutay di no, sa pag-report nila sa talatapan sang Commission on Elections. Ti lonsay tanan promesa mabatian ta no mga pagpromesa sining mga kandidato para buligan kita kuno nga mga negrosanon kag Bacolod nun. Aksyon Hotline. At the end of the day, ara gyapon ng desisyon sa aton no sa sining mga nagapapili sa pag kuha kung sino man ang aton iapilion sa palaboton ng eleksyon. Di man nila kita mamanduan no pagpadulong naton sa mga
iskwilahan, no, sa tion nga magbutar na tiamo na, no, ang adlaw sa paghukom ni sa ila, hindi man pagbitayon pero tiyang desisyon ta amo ini ang ila mangin kapalaran, no, kon bala magapangalagad sila sa mataas nga posisyon sa nasyonal kang mangin madinalagon sa ila sining ambisyon. Aksyon Hotline. Ang bottom line sini tananti public service, no, kita nga pumuluyo permino ang ginakapital sa tiempo sang eleksyon. Hindi mo man mambal nga ti tuod ning ginapromisa nila kay based on our experience, ipilang nahot malang gani ang nagabisita sa aton di kag nagkadto kag nagpamangkot kon kumustang sitwasyon ta especially during the pandemic. Aksyon Hotline. Do bayo pag anis na Dorbonggo di kay do kadamo pag impadala sa bakulod mo, no? Ang nagligad to nagpadala di siya sa mga food packs sa kunano lang itong mabulig niya. Amo man sa Negros Occidental, ang iba niya do ay gigani iya na batia. Aksyon Hotline. Alas 8:04 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nanong pilag ka madalag ko nga balita nga aton na tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 WWID for Best Public Affairs Program for Radio. Ariho, anong opinion niyo suni? Anong paglantaw sa publiko? Kundi luwas iya nga ang mga mayors, no, ang mga opisyales sa lokal nga posisyon sa gobyerno siling sa national government no less than President Rodrigo Duterte. Ang ambal niya siling niya ining mga kuano ginamanduan ko ang DILG ang mga lugar nga medyo nubo, no, kag pigaw ang ila sining nga vaccination drive isang syontra, no, kay do ka pigaw isang performance nila. Aksyon Hotline. Oy nano ini tiano paglantaw niyo dapat giman isang syon ang pila ka mga lokal nga opisyales sa mga banwa kag syudad nga nangin hina ang ila vaccination drive. Aksyon Hotline. Ano ang problema sini? Nga nadugayan kita nga malabot ang herd immunity. Ara ba lang diferensya sa gobyerno nasyonal, sa gobyerno lokal, o ara bala sa mga pumuluyo nga sa gihapon may katahap nga magpabakuna? Aksyon Hotline. Kaluluoy naman ni mga mayor ko din nali isang syon o tilang tawon ta kunano ang matabo sini. No, kay ina palayag sang Pangulo pero take note, this is election moment mo. Ari kita sa election period subong siling ko basi bla. Siling yan mo na karon ni sanksyon basi magsaylo na sang iya suporta. Aksyon Hotline. Ano pagid ang pilag ka mga dalag ko nga balita? Now, ari pagid immunization gapon or vaccination program gihapon. Parte ini sa plano man gihapon sa national government nga iduso ang mandatory COVID-19 vaccination drive, no, mangin mandatory. Of course, ang mag-atubang sini sa pagpanghangkat, no, kag ang mag-implementar sini LGU man gyapon o siling sa DOH suportado na mo na nga mangin mandatory ang pagbakuna sa COVID-19 vaccine sa pila ka mga sektor. Hotline. Basi kung ang unahon lang ang mga sektor, luwas sa mga medical workers, pasiblas ling kong mga nagatrabaho man, mga empleyado sa gobyerno, kag mga nagatrabaho sa pribado nga sektor. Aksyon Hotline. Aber, ato na karon na dayon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aring masubo-subo nga balita ay na-interview sa Action Firing Line kagabi, no, ang taga Basiwa ti ang isa sang balita ato kundi ang CSC basura, no, ang ila motion for reconsideration. Why pa sila subong nakahimo desisyon actually, no, kag may ara pa man siya sang allotted time for them nga maghimo sang legal remedy pagid o kung dalon ini sa mas mataas nga korte, no, o kung sa korte. Kay Civil Service Commission ina nga desisyon nga nagbasura sang ila sinigin file nga motion for reconsideration tingin natun-an man na sa mga abogado na guro sang promoter kag Basiwa kung anong masunod nila nga tikang di nila pwede dalon ini. Aksyon Hotline. Pero ari ang basubo giday
Kay pagkatapos sang pizza 13, sila nila Lucky 13 kuno. Pero tiari do subo niya kay after Lucky 13, ipatuman niya sa pasiwa ang 12% VAT no sa balayran naton sa tubig. Ti preparahan yun no preparahan tanan nga magdugang sa aton sini nga balayran kay ini tungod sang ginsudlan sa basiwa nga joint venture agreement. Isa naman ini ka dugang nga palasanon sang simple nga si Juan de la Cruz. Ayuda sang gobyerno lokal dito sa Moises Padilla sa mga residente nga apektado sang kinagamoto, inkwentro, tinakalabot na tapos ang latest update nga nakuha ni Aksyon Alvin Graba, gintugutan na nga magkapauli ang pumuluyo sa ilatag sa mga puluyan. Galing ti may kakibang ka pa, no? Kung ikaw residente to, unless ngaway na sang matabo pa nga mga inkwentro, ang lain sila kung tupad balay mo naman liwat ang sa tupad lang sa mga residente to, magtabo ay ang banas sa New People's Army kag tropa militar no sang gobyerno. Amo na so parang pila ka madalag ko nga balita ang aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ginabi-abi tagid no ang inyo sining nga mga mensahe, inyo mga opinion, reaksyon sa aton talakayan karon nga agay padalay na sa online paagi sa comment section dira sa Facebook kag YouTube. Aton ginina karon basahon. Aglawas dira sa comment section, feel free man nga magpadala sa inyong mga mensahe sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Ayos, let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagad. Now, unahon ko lang diri sa lokal ho, si Councilor Rinicito Novero. Kay kuhaan ni siya reaksyon, no? Parte sa sining mandatory. Ambot kong ginaistoryahan naman ni kag na talakay nila sa mga meeting dira sa EOC, no? Kay ti kabalo ka ang EOC amo ni siya ang Emergency Operations Center. May ara man kita COVAC Council, no? Nga ang mga committees da member man, no? Sining COVAC Council, of course, headed by Mayor Bing Leonadia. Now, i-check natin kung ano ang ila sining reaksyon, parte sa mandatory ni kay kon luyag gid sa gobyerno nga at least malapot ang herd immunity kay ang oktagan nagligad nagahambal no nga tub sa pag-abot kuno sa Disyembre mangin maayo na ang pagsaulog naton sa Christmas pero do wala chance magamuni, no? Although ang cases sa bilog nga Pilipinas nagnubo, no? Nagnubo. Diri sa Bacolod, ti at least na way nakita nagtalbo liwat nga naglabot sa triple digit. In fact, magpanghakot gani ang grupo sang extraction team halos matapos nila mo, no? Makompleto nila sa sulod sang isa ka adlaw ang ara sa line list nila nga ginapagwa sang Department of Health. Kaya mo nang Mayo, kay subong kundi nagligad to, national man na naghatag sang desisyon sa omnibus resolution nga ilagin pasar, nga ati ang ilaluyag matabo, gina-consider man, no? I-try lang liwat, kay na kuan ko na siya, na set ko naman. Ang luyag matabo, nga tikon parte sa sining vaccination nga gina-istorya ta subong. Ang gusto sang nasyonal nga ti paspasan ginitudo mo. Ti subong yaho damo gihapon ang nagapangalagag pero di sa Bacolod City kahapon siling Dr. Chris Rungon at least bisan sa pediatric A3 priorities ti at least damo na subong amat-amat ang mga nagakadto sa mga vaccination center. May mga vaccination drive man gani silang ginhimo sa mga barangay. Kahapon banago mga 300 ang mga nagkadto kag nagpabakuna.
ambot ko nang iya sa mansilinga, nagligad kundi kapanghatag sila to bugas. Kapanghatag sila bugas sa mga nagapartisipar sa vaccination drive, bangod kay ini sila luyag sa barangay nga at least ang magpabakuna may batunon man no? Bilang pagkumbinsi sa mga residente nila dati, ambot ko nagdugang pa si Kapiko sang bugas da, nagbakal pang barangay para ipanagtag sa mga nagpabakuna. Nan, kay ti ang Christmas tag, expect kita tani nga magtulutawhay na, no? Pag-abot sa bulan sang Disyembre, nagalawig kita do kahina gid sa pungsod ta subong daw mamikon pang ato national government kung makita nga kung may mga ginapagwa nga mga studies nga survey nga daw kulihot kita ya daw kapigaw bla sa vaccination drive ta. And in reality, ti kung amo giman ang sitwasyon batunon ta ang question di sino may kakulangan ara sa national government kay ti lang to labisan policy ho duso butong kita aton niya o ang Department of Transportation mapagwa nga ti sila why man medical study nga nagapakita ang pagbutang sa plastic barrier sa mga PUJ makabulig gid kag makuan gid ho makabulig gid parang malikawan ang epekto bala or kalitan sang ginatawag nga linat nanay o malikawan ang linat nanay sang COVID-19 pwede na makakasa, hindi na required gid subong. Dito pareho na gininto kita iya sa national government pagi sa DOTR, no? Di ka kita sa naiabiman nga ang i-implement mo nga way magali sa medical study kag gina-approve man dito sa national IETF nga ti dapat may ara gid sang barrier may nagkanadakpan pa sina actually gani nga mga drivers mo sa unang way nagasunod. May magin paandaman nga dapat mabutang gid. O tanay subong kakason man lang gali kay Wyman Medical Study do tinunto no. Yamakon mo na nga ipit-ipit ng driver. O subong kay ti why na plastic barrier ang question. Mayo na ang panikay-sikay sa mga driver. Mayo ng income nila kay why na sang plastic barrier. Dubios gi ko tama nga mo ng sitwasyon mo. Kay sa tuod lang, kay bisan kakasan mo ni sa plastic barrier, pagkaabot sa adlaw nga Martes, mapatuman naman halimbawa sang increase ang dalagko nga kompanya sang langis, kalamay managyapon, no hindi managyapon kaganansya kag may dalon pa uli ang mga driver, kay ang guwasina, tikwan ang income nila husto malangyapon magkadto sa gatong, no sa gatong ay naano man nga sitwasyon iniman ti ang national government ya do kung kaisabla ti sila malang tong nagaplano mo sa drawing board nila and then maabot ang tiyempo nga pagkatapos ang desisyon nila bawion naman no pero subong ya ho sa vaccination drive do birahon nila yang mga mayors daw kayo man nga huni sa national government, no? I'm sorry, pero amo na gani siling ko, nga dapat ang ibutang diratani, kagang tiglikom na ton sa Department of Health, siya gid ang dapat nga magpamuno, sinida, nga maghimo sang desisyon. Yati galing kay, bisan sa mga halimbawa sa mga plano, subong ho, nga ma-mandatory, initi ang suggestion kag recommendation gani, naghalin pa sa retirado man nga general no ang vaccination SARS ang Pilipinas hindi kakita sila man si Secretary Duque daw gaipoy-ipoy man lang nga ang guasubong ang mga medical workers may ara na sang nagasinumbali nagagpinalumba nga magwa sa pungsod Pilipinas can you imagine bla nga mawadaan kita medical workers kay hasta subong daw ay pagani kuno mabaton sa mga medical workers ang kayuhan, mga hazard pay nila, may mga nandiskubrihan, tag 50 pesos lang inahatag ang hazard pay nila, ay naano man naman. Kag sa mga private nga mga nagatrabaho, nga mga nurses, tuman kanubo ang ginabaton nga sweldo. Ina tanana, aton sining tututukan karon nga agad diri sa aton sining pagpangalagad
And sa mga nagapamangkot, kumiyara kita ihatag sa inyo ang premyo karon nga aga. Why kita schedule sa kuan na lang, no? Sa This Is My Life nga drama kag Aksyon BBB karon, no? Ang mayara sang ihatag kita nga premyo. Alas 8:18 na, buyan ko lang niya na akong obligasyon para hindi ko maipit. And then pagbalik ta, we'll be joining with, we'll be having Councilor Rinicito Novero sa aton sini nga pagpangalagan. Alas 8:18. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo din po dito at that time
no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon Sabado kitang nga presentation November 6, 2021. Now, pagkaroon na to na si Councilor Novero may interview man siya gali sa piyak. Bago lang siya nag-indicate okay lang. Pero unahon ko lang si Sir Winnie Sanso kay iniya balayran is tubig mo. Iniyaway ni sa makasalbar tanan nga mga consumers sa Bacolod City Water District. Subo-subo naman ni nga balita ya kay add-on ni sa expenses na ton. Now, ang income mo nagapabilin nga manubo. Halimbawa, kung nawadaan ka pagid trabaho, kag ipatuman na after November 13 ang increase or ang VAT bala. Ang VAT ni automatic na siya mo nga ipatuman do pariyo bala sang train law nga ginapatuman sa balayran sang or sa presyo sang gatong ti area tubig ti basic services, basic needs ng tao ni. Pwede pa yakon ka isa nga mag-brown out mo, kuryente madisponihan pa na, prinali way gani supply sang tubig, no? Kabalo ka ti diri sa aton nga daan kung mag-brown out, matik man na mo, nga way man dayon supply sang tubig. Kag wala man kita sa nabatyagan nga aumento for now sa serbisyo sang Basiwa Prime Water. Kati ko lang tawon, medyo malawig-lawig naman nga tiyempong pagserbisyon lada. Sabi ko gani kay nagakapag, sila kag nagapromisa nga sila baguhon na mion ta, i-improve ta ni ang services nga mahatag ta sa taga-Bacolod. Di ko ni pati magkita kay nami mo, ang tao, ang rason sang tao, ako mabayad ko bisan mahal ang presyo sang tubig. Importante nga number one, mangin potable siya. Kiti nagbayad ka potable water nga dapat kung tani, pwede mo mainom sa una ganito, direkta sa gripo do mainom mo pa no? Subong kagahon, tilawan mo nga salod ka sa gripo kang mag-inom kung hindi kulor siya ang magwa sa gripo mo. Tamo na siya. Ang bunga sang joint venture agreement na, kag ang masubo kay giningagaw gid sa sining 2021, di pwede nga paison na lang ni Tani Anay. O, tiingagaw ginlakrudo after November 13, no? Ipatuman na ni ampatong kagduga nga balayran sa aton kalamay gid. Ay, perti ini. So lang tawon ta. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang question sina, may lang niyang at least may income kang may trabaho pa. No? Kay bisan, maibanan ang ila sining budget, may nagbayad ka. Kung wala kasi ni trabaho, remedyo general ka lang, may ginabayaran ka pang increase sa tubig mo. At itapos ka gini, we have Mr. Winnie Sancho joining us over the phone. Kay i-check natin sa ila, no? Pati kuryente, dala, hindi kaya naman sa Power Watch. Di sa grupo naman sang issue sa tubig. Ang grupo ni Sir Winnie, araman nag-intra kang nag-suporta. Sir Winnie, how are you? Good morning. Yes, sir. Mga simo, no, labi na sa mga konsumidor ng Basiwa nga nagpumati sa buong simo programa. Okay maniguro kay nauna pang implementasyon. Dumauna pa implementasyon bala sang VAT kay hindi niya mapunggan mo. Matik na niya nga ipatuman ginakon sa tion nga dapat i-implementar sa improvement sang serbisyo sang prime water kag Basiwa, Sir Winaw. Tiyon tani, no, maluoy man sila sa mga konsumidor. Pinsura bala, may pandemya. Nagasaka ang presyo sa gasolina. Ikasyam na o ka nakapulo na nagsaka. Ang mga basic commodities nagasalaka man. Ang real wage ng tao diri sa Region 6 na naog, no, 24% ang reduction from nominal to real wage. Kagiban pagid nga mga bagay, ang kurente,
nagnubo-nubo siya kay tungod nga nagdubo man ang kwansang wisam, but we will never know, no? Ang ako lang daya tani Art, hindi abi magpanago niya ang basiwa sa masilin pala mga joint venture, partnership, privatization na ya. Ano ang bal nila subok? Kay may kuan, may may bat, may patong. Sulain na iya ang kuan, ang basiwa bla. Hindi nila pala pagpatalangon ng tao, mamasilin pa sila ang basiwa prime water, joint venture, ining partnership. But with all of this economic strangulation, no, particularly on the part of the workers, hindi na magpabugal ang basiwa prime water nga joint venture. Basi bala joint misadventure, no, ang kakatabo dira sa basiwa prime water tungod sa mga kahalitan, no, na ginatag nila, hindi labang sa mga mamumugon, mga members ng union dira, kundi labi na gid sa aton mga konsumidor na ang ila mga serbisyo inefficient yapon, ang imog insight sa dobi na yakakuan nga example, Art, kung magmata ka, aga pa, kada manghilamos, sabi, dati panghilamos, muda ko ng color sa tubig, umiro, blue, sang una, ining chocolate, dugay-dugay, may mo siya no, and it will take time. Base nag-ilis lang sila daw brand abisang kwan? sang product lang. May color blue pag indesar? Oo, may color blue. Tigay karon makuha naman siya, ma-color chocolate, lunang. Hindi maintindihan niya. Kita ni dala. Kaya mo na sa gurong ilang inambal nga kwan, nga pagbago ang namin tani nga pagbago, if there is a change, it is a change for the betterment of the consumers. But the problem is, ang ginatawag nila nga pagbago, nagatumok nagadugang pagid, no, sa mga ibubunot sang mga konsumidor, no, kontra sa basiwa. Tani bala magambal man ang mga board of directors, anong sa inyo? Okay, rin naman, siling nyo mayo, ang prime water basiwa, si karon kay may bat naman. Hindi na mabalaan, dugay-dugay, kung ano naman ang ipatong nila nga mga paso, no, sa konsumidor sang basiwa. Okay. Tani explain man sang members of the board, particularly the chairman, no, si Attorney Indong Dilag, para maintindihan man sang aton mga, may konsuelo man tabla, kung nga amo ni kasalimuot sang aton sitwasyon. Di kaya ang pag-insindi ko, the monitoring team naman lang na ang nabilin mo? See, that is why gani Art, hindi na siya masiling ka nga partnership o joint venture. Sa ako niya pagka-intindi from all angle. Ang basiwa prime water is already a private company mo. Ano pang ila irason dira man? Nga hindi na lang nila pag hambalon sa tuod nga nag-take over na nga kumpanya da private company na like what they have done in many water utilities, public water utilities all throughout the Philippines. Mga 20 na ni Kakwan ang nakuha sang sining prime water na padlagano nila as a private company. Tiya bakon mo na. Pero tidrisato niya gyapon kaya panindugan na hindi joint venture niya. Why ni problema ya ang tao pamatian ta ni mga consumers. Depindihan niya namon this board ya kung ano mahimo namon nga hindi maapektuhan ng tao tiara na after November 13 sunod nga semana kalamay ta gini. Kaya ang ginambal nila na yung joint venture kung sa mga English pa, euphemism lang na. Para pala daw hindi, bala masakit, no? Sa pamatian ng tao nga private company na, private interest na, profit-oriented na. Kundi ang balon mo nga joint venture, no? Hindi gani partnership para mamulumagan bala. Pero sa aton yung nakaintindi at hindi na ya, hindi nyo na pwede malimbong sa amon kay kabalo kami nga ang inyo ginahimo is already, kung na sang natawag naton nga privatization. Ti dapat naton gali palakpakan ni sila kay dako mabulig nila nga buslot naman sa bulsa ta. Dapat Art ikondinar, no? Kuya be. Dapat ikondinar ni sila for not doing anything that would advance the welfare of the basiwa consumers. Ano na imo nila? Impasa nila sa prime water. What have they done, no? To ease the burden and of course to see to it that the interest of the basiwa consumers are protected. Wala, no?
Tani, kung ako lang yan, way naman na kinanglan, the board of directors, tutar, private naman na, no? Oo. Kung na nada sila ya, kung sa mga cake bala, icing na lang na sila daya, kuno abi, may araman dagapungko. But in reality, sad to say, dekorasyon na lang na sila. Oo. Pero sir, kung basihan na to, no? Kung tutuon nga joint venture agreement o kung may ara sang pribado nga sektor nga nagabulig, no? Ang partnership nga ginatawag, dapat hindi gali pagpatungan sang VAT. Hindi, kay man ang goyes natin, kung joint venture siya, it does not erase the identity of Basiwa as a government-owned and controlled corporation. Kasi joint venture mo. Okay. Pero sa subong nga plastada, ya, ano pag siling nila man, ano ni Gyapon, ining government-owned and controlled corporation na nag-control sa atong taxes laina, no? Okay. That's why I say, wala say ang ang board of directors tani kon joint venture kundi 50-50 ang decision making is share sa Basiwa board of directors and the promoter company. Konsultao naman niya sang Basiwa board of directors ang mga pumuluyo nga kuno amo ang collective owner sang Basiwa. Okay. So, wala ko yan nagapati sa ginasaling nila nga kuan nga joint venture lang. Okay. Now, since nga ipatuman ni kung ikaw minimum abing nga konsumidor sa Basiwa, mag 12% VAT nga ipatong si mo, more or less ang estimate mo, mga pila sir ang idugang sa ni? Depende siguro sa kuan sa imo way nagamit nga kuano nga pila ka ang volume bala ng imong supply. Pero kung may prorata gin man sila nga VAT nga impose, it would still be a burden, Art. Burden gapon sa konsumidor. Kaya man tipin sarabla nang nagsalalaka na ang tanan, ari pata sa pandemya, dang wala obra. Amo nang siling nila bala nga ningong ginaduwa-duwak nung ngayatag ang 13 months sa mga workers. Pero ang gobyerno, mapaulaman sang ginatawag nga ining non-interest for 1 year. So ang question, bala itong inambal mo gina-Art, pinaya sa may obra Ano pa ko ako 13 months kung luway man cobra? No? Correct. No work, no pay. So masubo ina, dugangan pa. Ako tani bala no, ang palisi bala sang Basiwa, umalin sang una, dapat may due diligence ka consultation man. Ang guaya subong arbitrary. Ikaw mong balan, may decision lang sila. Okay. It chose to prove that Basiwa Prime Water is a private company run by private interest and their orientation is towards profit. Paano kita nila papatihon ng interest nila o kung nagila unahon interest ta? Kay interest ka na sa mga empleyado lang ipakakas, naging naman doon, naging silang ipangbalik na, hindi pa sila iya? Isa pa na, ka-anti-labor man da sang prime water naman. Labi na gid ang desisyon man sang aton man nga Alas 8:41 na. Kita mo bata sang tagiya sa prime water ng pamilya bilyar, subong papili, pakibisan kakatulog kita during pandemic, sige ako no trabaho, iya mo. Nauti okay man, may makita ang mga projects ng DPWH, pati makon mo ning halit, blayaw. Hindi niya kita makaluwas, de. Bisan, sino pang palapitan, ta kung ipatuman na ning VAT, ya maobligar kita, duwa lang na matabo sa imo. Mapautod ka na lang sang supply sang tubig para way ka na balayran, ti balik ka sa kutkot bubon, guro, mangita ng tatuburan, guro, si Sir Winnie. Muna siling ko no Art bala, duwa lang kabagay ang dito din manikawan sa kalibutan mo, taxes and debt, no, kag kamatayon. Di karon niya, ining taxes niya, ari na niya, sort of Damocles, matupa na niya sa aton, ang aton lang hindi na nanian. Kabalo na gid sila, no, tani, out of compassion bala, ikuan nyo lang nanay, hold it in abeyance. Tani ano na iya, wala gini sila iya kaluoy sa tao. Ariyo may ga-comment kani si Lioven magbanwa siling niya. Diri sa City Heights ang tubig 4:30 AM gatubod, isa lang ka oras untat na kun adlaw wala gatubod ang gripo. Kun kaisa ga bugtawan mo kaagaw na alas 5, wala ginagtubod ang gripo. Tapos mapasaka sila ti amo gina Sir Lioven amo gina matabo. Siling man i first parsley. Ang sunod sa Mansilingan lapit sa Robinson.
kag sa dason nga bangga nga tinubod kadugay na ginapabayaan lang dako man nga kwarta ang bulsa nila sa 12%, ang lokal ng gobyerno wala lang. Sino kaya sa likod sang crime water ang panawag sa crime water ho? Art, it is unfortunate that all the promises that the crime water had been saying all along, nang bago sila mag-take over, di wala mangyapon sang katumanan. So ang botsing ganon, they made promises and these promises were broken. Kaya sino pa may salig sila? Wala na tayo salig sa dumalahan sang basiwa prime motor kay tungod ang ilaya interest na profit motive amo ang nagapangibabaw. Sige, pero ano pa rin may mo taman kay kung why nagita niya sa nagpanser, why naging siya makasalbar guro sa aton sini, tapos kita sini sa palabuton nga nga November 13 o 14 kay 13 kung after November 13 la ipatuman mo. Kani kung mayara sini grupo man nga makalonsar abi no, pwede ini mapila no, makasiling kitabi tingoan taba si makakuha sang ginatawag nga restraining order. Parang ma-hold ini nga kwanti amo na napanawagan sa mga grupo nga involved dira no, particularly ang duha ka grupo bisan panawagan ta, grupo Progreso ka grupo Asenso. Kuya, mapanawagan na lang kuya sa nakita kuya nga arada iya kun may kausa si Kuanabe, si Councilor Wilson Gamboa, isa na siya, no? Ikadua, regardless kung gadlagan sila kung waya, ikadua si Atty. Cesar de Loria, ano na guro ang nakabulig, at least na as of now, kung ano nga mga legal remedies ang aton sininga mahimo, kaya kung pabayaan mo lang niya, sakto number mo, Art, why gid may kadtuan di implementar gid nila. So amo na lang na siguro para at least kung temporarily no, ma-shelve anay ini ang pag-implementar sang tawag naton nga value added tax. I see. Ay, puwerte, no? Anyway, lantawon tani, ang masubo-subong gino, mga workers, galaom sila nga tigin basura itong MR, tani abot ko makabagkadto na sila, yung himuon na lang sang mga empleyado ni, kung magkadto na guro, rally naman liwat eh. Kasi ang sabi mo, Art, no, ang interpretation bala sa ang labor laws, dapat liberal eh. May liberal interpretation. Any doubt, no, should be interpreted in favor of labor. Kaya ano pa kayo nagdesisyon na ang civil service, pagkatapos magdaog sa relo, madaog pa kinabi sa dason nga level. Ano pa nila? Dalawang pa nila sa Court of Appeal, dalawang pa nila sa Supreme Court. Huwag man sila maluoy sa pamilya, hindi mga mamumugon na ginpahali nila, nahalitan, they are suffering from economic deprivation and mental anguish, no? Because the right to work has been taken away from them. Kanya nga, ito na lang daya sa prime motor basiwa, bala, hindi na kamo magtamot ng kaso. Samdo nyo tani ang pamilya, ang gutom, ang sakripisyo nga ginaagyan sini mga members ang union, no? Nga ginhingabot ninyo dira. Okay. Agud to nga mabalik ni sila sa ila trabaho, which rightfully belongs to them. Sige. On that note, Sir Winnie, kuha na lang, prepara na lang kita, guro. Ubrat kita alkansiya para nga at least kung may mapulot kita nga pisos dalan, isulod na to para mainugbayad ta sa prime motor, para nga malipay man sila. Ate, sige Art, salamat git kada magbuilog kita sa tubangon taning bagong kautas sa Basiwa Prime Motor. Salamat git. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Kaya ini dako-dako naman niya. Ini kuan gini. Way labot nga kaperwisyon ni tutuod lang. Subong damo gid nga reklamo, may mga areas gid man nga do nagmayad, naglawig-lawig ang tubod sang tubig. Gina-appreciate naman na kung amon ang katabo. Pero ari ako, ang ginambal sang prime motor sang primero palang to nga may joint venture. Gambal giman sila nga siling nga after siguro a year, mapatuman giman ni because sang joint venture agreement may ara giman ipatong nga VAT
Tiyan mo na ning ginambal nila. But, ka-expect kita yung within a year, may improvement man sa trabaho nila mo. Uy, gani, makabakal. Muni ka maggaranon sa pamilya, bilyar nga nagauyat na. Kung tanig ipang baklan, labisan generator set lang ang mga pumping stations. Guro mas ling tao Bisan lulubog lang bisan lubog lang tubig nilang ginasupply sa amon kang may baho pa kung kaysa, okay lang na. At least bisan may brownout, may tubig kami iya. Kung nga lain, pag brownout, may trip off, way tubig. Automatic na yan dayon. Dason kung way pagtubod na, ati siguraduhon mo kay naghalo o kung nagnubo to ang pressure, paglabay liwat sang, kung may pundong ang mga lulugdang na, paglabay isang bagong pressure sang tubig, so ano malang tingin moon mo na iagwasa mo no, sa gripo mo, hindi na magtiyog ang kontador mo. Amo nang masubo-subo. Okay, so, why kita ni may mo, alangan ta ni ipason sa ato ni mga dugang nga mabalayran, sino balik doon takag ibabayaron sini Abiman? Amo nang pinaka-worst gid, nga siling pa ni Sir Winnie, taxation lang ni kagamatayon nang hindi ta avoid mo. Siling ni Sir Irineo Siriaco, nya good morning Aksyon Radio, gusto ko lang ipaabot sa inyo ang akong obserbasyon. Nya kabayas ang inyo istasyon, perminyo ginakover si Cayetano kag si Leonard, ano man, pero ang pagbisita ni Vice President Lini kagapon, wala gid ninyo matandog sang una 2016 pagbugtaw mo nung ginadimon man si ni Aksyon Fred si Duterte adlaw pa na, pero karon bisan gamay pag take up sang visit ni Vice President hipos kamo kayo do gintalakay taman nga nagbisita si Vice President Lini kahapon. Sir, with due respect sa imo, pabalon ta ka nga mga interview na sa mga Cayetano, may bayad na tos DCRH ya. Kung mag-interview kami ni siya, as part of the policy na kag bisan din nga istasyon, kabayad niya, sir. Amo na iya subong niya kay business niya mo, alangad nga magsigil lang ni gastong tag-iya kay istasyon niya karon nga why siya kuwaon man, pero in fairness, kung yung observation mo, with your respect sa mo, okay malang na. No? Okay lang na iya, sir. Kung yung observation nga muna. But, ang amon malang di, nga kung pagbisita, bisita malang na, no? Para kay Vice President Lini, kapon nagbisita, si Bongo nagbisita man subong. Baka statement nila, pero lain man na iya, ang mabatian mo nga interview, nga gina-replay, nga inang live, normal na iya, sir. No? Amo na iyang part sang amon, sini nga, mga hindi ta malikawan bla, no? Dira man ang kwan mo, dira man ang blood blasang nga magsige nga amon pagserbisyo. But nevertheless, pasiguraduhon ta kaya nga buhay kami, way makami siyang ginapinan sa ila, ginapresentar naman gani ang mga programa nila. Thinking naman na iya. Thank you gid sa comment kag observation mo. Si Billy Lobado, Michael Dioca, Norlina Agustin, Maki Dioca. Salamat sa pag-monitor karon nga aga. Araman si Bibi Gregorio Yolo. Good morning. Monitor kami sa poblasyon DSB. Si Martin Aliling mano, ga-monitor Lorna Dilincia. Araman si Jinky Dialagdon, ginatami si Biboy Villasor, Star Mayo and Docmat Mayo, Noel Amar sang Canada. Alex Monteza, Milili Oligo, Liliking, kag Raymar Swat, Imperial Alma Oligon. Sa pamilya ko noon niya sa Pandan, noon DSB. Salamat gina. Siling ni Jessica de la Piña, wala ginadampigan. Kaysa piyak ko no, wala labot, may ginadampigan. Gabi nutig pa. Ambot, way ko balo kundi na sa piyak ginambal mo, Ma'am Jessica. Timo na yagan Gapariyo na obla subong. Ako kumuari ko sa Aksyon Radio, ga programa ko. Ikaw may ginapili kang kandidato mo, no? Kag amo na yung nahamutan, kag ginapatihan mo nga magdaog. Ti karon ko may kaugalingon ko gali di nga preference. May pilion mo ko gali nga ako ya pagpati ko amo na siya makatag mayo magayuan sa pungsod.
Ambalon mo kuya gali nga malain ko. Kaya tanan gali ya, may ara na ya opsyon, ang tanan kita ginatagan, tagani, amo na may eleksyon. O, di ba? May eleksyon, kaya tagan mo kinamatarong, kung buot, presentan mo da kung anong kayuhan sa imo kandidato. Hindi nga mag-ubra, kaya kuminto nga hindi manusto. Presentar mo kung anong mapasiguro mo sa kandidato mo, kasi una, gani dumatuwad kita dasang suporta. Ako ya, ka-experience na magkita, nobo lang, iskay, chairman mo lang kung singuna, pero kabalo ka hindi mo tanan na mahambal, nga ginambal sa imo kandidato, stugin mo, pag-abot sa tsimpo, makapunggo sa pwesto, madumduman pa kita nila. Amo na panumdumon, tagid, no? Na si Kuano, sa pandanon di SB, si Barioga, Ray, kuno ka monitor man, Sir Milili Uligo, Vanessa Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, good morning man, sa inyo dira. Eva Gradas Baterna, good morning. Oy, Sir Ray Valenzuela. Thank you gida, Sir Ray Valenzuela, sa imo sining pagmonitor. Ginatamyaw ya, happy birthday, hinablos niya si, ano pagbasa si ni Sir? Aisley Valenzuela. Sir Ray Val, YSLI, ano pagbasa siya na Aksyon din man? Salamat gida, no? Happy birthday ko, no? Aramang ga monitor si Maninay Alma, kag Maninoy Henry Boy Gregas, kag Junjun Ulay, sa Gilungan, Kawayan. Thank you kita sa mga nagamonitor, kag nagatutok karon nga agad. Si Yawon Jaybert, Dennis Perma. Sir Dennis, morning da sa imo, halonggid sa pag kadadlaw, no? Emmanuel Miraflores Cuales, monitor lang sa program ko, no? May aga, kag mga ka-aksyon, thank you, Gid. Thank you for listening. Ayos, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon Aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo
Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalangan palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
dapigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw. Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:13 na. Good morning kay Ma'am Nening Malo
Sila nga dumanogin sila sa ilang kandidato, hindi man sila kilala, hihihi. Importante, pamati sila sa Aksyon Radio. May point ka. Ako gani ang suggestion ko, kabalo kami ara gani nga maglubya nga bulagay bangon lang sa kandidato. Pero pinsaron tagin nga at the end of the day, nga ang mga nagaserbisyo ni sa aton, ang mga opisyales, tabla, no? Kung kita ni ang ginakapital, tiyempo eleksyon, mga pigado, gid, katulad naton, pinsaron tagid kon sinoma ang nakaserbisyo bla, amo malang namo ang basic services, maka-deliver, amo na iya kagimuon, hindi kita mangita kontra, kumbensyon tang iban nga kontrata, sa politika nga mangupod sa kausa ta, kag sa suporta ng kandidato nga gusto tabla, nga pagpatita mo gimagabulig. Na muna mayara iban nga ingod balay bito paray ay ahay ga gubanay sila ya gailinaway nagkanto sa personal blang away pangod sa politika tiding kakita sa naman. I would suggest kung ang imo ingod balay ang imo kakilala ang imo sina abyan why ga support bi sa kandidato mo isa na sang misyon mo nga kinanglan kumbensyon mo gid ang balon mo gid nga amo ni ang kandidato ko ang pagpati ko amo ni siya maka-deliver makahatag solusyon sa aton nasyon sa aton pungsod sa aton banwa sa aton syudad opdi ko kay para dis kayuhan ta na inaguro nami pa na nga ideya. Alas 9:14 na si Merly Gonzaga sinuro niya kadugay pabala eleksyon may changes pa mugid Vance Barbas Josel Sigunla good morning dira kay paring maing ha Roger Enriquez Arnel Baligwat Paguntalan Generos Pamplona April Enrile Dormido good morning thank you gid ara man si Athia Kim Iriman good morning man sa imo Mading Bayot Ili Andresio Romy Manansali Maricho Gonzaga salamat gid Mapli Abagon Hagisan Evelyn Lamparero Monzones thank you gid sa Monzones kili no siling ni Jima Burhay Rada awat ga-monitor siya bariyo gare niya mo gid Sir Art may kung kilala ka siya kay hindi man sige lang okay lang na siya kay amo niya pag ang belief ang tao ya kung nagapati sa kausa kag sa ginaduso kung ginapatihan niya gid ang iya kandidato tiyan mo na iya way ka na mahimo no kung amo nang napusuan niya be ti alangan mo na karon piliton siya pero kung ako ya ang mga tao nga gusto mo kumbensyon kung magupod sa kandidato mo suportahan paintindihan mo siya kung ano ang mga bintaha kag disbintaha no nga ang maupod siya sa kandidato nga ginasuportaran mo. Magilinaway kita wait naman na take note ako yung experience ako sa una ang ginasuportahan tawgi-tawgin lang siya ang ginasuportahan ko nga nagkontra sa administrasyon samon lang banwas kawayan to grabe ang birada mo man bla pag-abot sa timpong nga nag-updanay ikaw imoy ay mano ka na karon no alangan ka na mapahiro-hiro ka pa na kay ngimo ganing ginasuportahan nagupod na tiyan mo na ganing at the end of the day kabalo ko ining mga kandidato ining mga politiko ginabangig lang nila kag ginakontra nila ang ilang kalyado sadto sa politika because of their political interest personal interest bla kung hindi magbunggaan na yung interest nila hamot na sila katama updanay na sila pero once nga kapin pagid sa isa ka posisyon lang ang ila siniginawayan bisan ano ba may ga-enkwentruhanay gani nga mga kwan may ga-enkwentruhanay gani nga mag-amay may ga-enkwentruhanay gani nga magkakilala mag-utod sa politika tanawag lang mga singson galing kay ba siya sang singson na kita lang magkontranay total way man sang kwano way man sang mapapili di at least kung ano gid man ang matabo sa ulihi ate may masuporta si mo presidential election dani o dra si mo si Piak amo ni diri sakon
At the end of the day, sila nga, bisan sino man daw sa aton manigyapon. Action Hotline! Nami mga idea, no? Hindi, katuan ko lang si Aksyon Alvin para hindi ko maipit. Kay may update to siya, ginpapauli na to gali, no? Ang mga residente, dira iya sa area sang Moises Padilla, ato bala ang mga na-evacuate bangod sang inkwentro nga natabo. Ang mayo sina kay after declaring operation, nagatag ng green light sa ila ang trupa militar to nga pwede na sila balik. No, kag ang ayuda doon nadulong na to kahapon, kabalo ka, sus, kaluluoy, gikunara ka sa umbanga, hindi ka nakabatyag sa basic services, ginatag sa gobyerno, ma-displace ka pa bla. No, ang pagpaningwa mo kag pangabudlay adlaw bisan tanom lang to sa umamo, di mo masikaso. Ari ang balita ho. Patrol reports! Aksyon Alvin, anong confirmation? Aksyon na art naga-amat-amat balik ang sa ilatag sa mga panimalay ining pila ka mga pamilya sa sitio Uway-Uway, Binataan, Puruhan kag ang Santos Santos dara sa area sa barangay Quintin Remo, Banwas ang Moises Padilla ini matapos nga nag-evacuate aksyon na art sa kahadlok nga maipit sa inkwetro sa tasang tinalikdan nga Miyerkules sa tunga mismo no sa 79th Infantry Battalion kag sa mga armadong kubon sa idalom sang Central Negros 1 o kun miyembro sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army. Lawas sunod diri kay Police Major Randy Babor ang hepe sang Moises Padilla PNP, personal nga ginbisita mismo no kag gintagaan sang ayuda ining masobra isa ka gatos ka mga pamilya nga paagi man kay Mayor Yulo and at the same time sa mga kapulisan aksyon na art tigayon nga nabuligan man ang ining mga persona. Naudugan pa ni Babor aksyon na art matapos ang ining clearing operation ginpahanugutan na action art sa mga katapos ng Philippine Army nga makabalik sa ilatag sa mga lugar ining masobra sa kagatos ka mga persona matapos ginaligar nga clear na ang lugar kag paagi man sa clearing operation sa mga militar. Madumduman gani action art mga 145 tanan mong nga mga pamilya kag yara sa masobra 800 ka mga individual ang naghalin sa lugar kag ginbilin man nila action art ila sining mga kasapatan ang ilang mga pangabuhian ni matapos natublag action art sa banggianay sang mga militar kag NPA. Ari action art ang pahayag ni Major Babor. So po na si Mayor Yulo kapag nasang talagang assistant dito sa atang mga evacuate. So far, ang hapon registration, balik na gamatamat na balik ang mga evacuate na ton ay mga talimalay. Sir, na-clear naman ang area, sir? Bali, may yung talaga ang Philippine Army. So, meaning mga pumuluyo sa mga panimalay dito sa Davao na nag-clear siguro nila. So far, wala man problema sa Pilacalo nga pag-tinulila sa tagsa ka mga eskwelahan as evacuation center, sir? So far, wala man kang medyo dito problema. Luwas lang ang pumiro nila nga pag-tagpapit po siyempre wala pala ka kung na itong LGU makahatas ka ng secret immediately so ito na wala pa sa gamay pero so para okay naman at least sa tagaan sila ng nangyayari nila kung kinahanglan sa suko nakabalik na sila sa mga bahay. Yes, aksyon na art kabahin din namang inisang pahayag ni Major Babor. Bayo kay way man sa mga kwanto no mga may edad-edad na blangan ng lain ng pamatsyag nga kinanglanon sang pagtatap sang aton mga medical health workers way man. May man gani action art kay ang pahayag man ni Babor only ang nangin na problema lang ang unang adlaw ba nga pag tinir nila kay natibot man ang tanan
kay kung sa pagkaon ng paghahambalan ang magaling problema, pero paadi man sa ayuda suno sa iya ayuda sa lokal nga pamunuan sa banwasang Moises Padilla, tigayon man Aksyon Art nga na ganayon nga na tagaan solusyon ang problema. Base may update pa karon sa Army kung kumusta ang ilang clearing operation, may additional recovery sila, may mga pilason sila nga nakita pa o kung na intercept. Yes, Aksyon Art, no? Basta available naman si Brigadier General Inocencio Pasaporte Bakin. Sini. Ayos. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Kabay pa, no nga magabalik na sila sa masulhay nga pagpangabuhi sa umasa, umapurti katawhay mo. Pigado lang galing, di ka lang mangita, gid kon may ara na yung schedule lang madulog sa banwa, mangumpras ang kinanglalo nila for the whole week. Kaya kanila pinulang, ibang kadulog, kati bisan income ninit man mo, kundi ka baligya ka produkto nila mga ginasagod nga kasapatan, di man makamani. O, di galing kay sa uma, kung naanad ka na to, kapin pag-i-star ka sa bukid, ito nga pilak kilometro pang lakton, lakbayon mo iya, okay malang nang pagpangabuhi to sa umang ikaw lang yabla, da ikaw man ang gobyerno lang to ang opisyal sa gobyerno, hindi ka naikbisita si mo, di paninguha ka lang, pero ti kung may amoni nga may mga enkwentro, kabudlay, no nga pinakadlaw ka nga hindi makatatap sang mga ginasagod mo nga sapat sa umamo na Rochelle Polincio Susana ga monitor kuno sa Barangay Pandanon DSB, si Marisa Coral, Narciso Bong Galimba, araman ga monitor si Elmer Itunas Rigalado, Jeneline Banduha, live siya sa Quezon City, si Ricky Fernando Serg, may ngaga, Erlinda May Sulako, Parandas Jenny, thank you gida sa kay Parandas Jenny man, nga pag-monitor, Iping Hipulango, siling niya, greet ko lang family Hipulango, diri sa sitio Akali, ano man Kali na no? Sa banwasang Ilog. Salamat sa inyo da, taga Ilognon, Noel Amar, Ginelin Banduha, CC Verge, ara si Alex Montesa, ga monitor man ho, thank you gid Alex, ara man siling niya ang pag-air sa isa kandidato may bayad na negosyo na ang gapapili kilala mo pero sila way kilala sa imo. Nga sa pakon niya ka kung may problema ka kay way siya kilala sa imo, pamati ka lang kung gusto. Kay way man pilitay. Alfredo Sapa, salamat gida. Good morning kay Ma'am Nona sang ARB siling ni Ana Sinoro. Thank you gida sa mga nagamonitor. Si Carmen Reyes man, Gilbert Lindasar, kumusta ka na? Thank you, Gid. Gasakay paglisi paring maing sa February pa ang panaog niya. Aksyon Hotline. Enjoy lang to si paring maing. Jima Burha Hirada. Araman gamonitor si Vance Barbas. Nabasa ko na nagali kayo na. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Sige, karoon na lang si Councilor. Si Councilor, gatchat sa akon. Lang-alang, nakusan simpo ko, sir. Aksyon Hotline. May bilin pa ko yan, no? Nga obligasyon da. May bilin pa. Gamay na lang. At sige, ibubuo na lang na para nga makahingagaw kita in a short while. Alas 9:26. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw, so rigid so kumarabutan kay Bernie Granadada, Honorato Nolias, Josefa Lopez Caballero, Ivy Pilaes, Teddy Kerry Sr. Nya morning barangay Sagasa, Bago City, kami sara, Sinaida Shibata, Elmer Itonis Regalado. Salamat gida sa inyo sining nga pag-monitor, hindi ko may ngaga mo pasensya gido. Ario, ang isagid nga ginapabugal sa Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Capsule, kay waya simbog. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,